11? Oo, ginawangkot ko na kay Manang. Asaran sila 10. Oo. 6 to 10. Pero 6 kung to- December ko, no, 6 to 12 a.m. sila hasta. Tingnan nga subong yung alas 11, aw. Manog na sansi pa man lang. Okay. So, but silingon, may extend sila until 11. Until 11, kay damo patawo subong. Ikaw mo, yaman lang si Mr. Jerry Singh ipapulion yung mga tao nga gusto pa magtanaw ka magpulo pa picture-picture da. Gani, kay kadamo na subong tawo, no? Ang nagapa-picture diri, kaga nagalaga man. Luwas nga nami ang lights, mga gwapa, panggalaga. Wow, tisa ka na da. May nagwapa, nakadaginaw. Wow, ara da. Dari. May mga salakyan nga galabay da. Ano man? Arayo, may walabay, oh. Kasi ano salakyan na? Kung sino lang tayong malabay, pwede man. Biko, di ka na pwede kalabay? Hindi open ang karsada, action Eric. Kayo sa karsada, nagli, no? Oo, kapila na kami na maglabay-labay. Ay, tuod ka. Oo. Kagati, dali lang siya, Eric. I-greet na lang niyo. Kami dalaga, di ginang bataon nga dalaga. So, tapad ko ginak siya, Eric. Oo. Nagpag-greet. No? Happy birthday kay Rafaela. Nagkalapilyo niya? Prihel. Yes, Prihel. si Rafaela Prihel, action Eric, no? Happy birthday again. Nagayaya pa sa... Subong, arasada, Nagayaya. birthday. Oo, are di siya. Anong wish mo? Nahiya siya. Nahiya siya. Oo. Ang wish niya, wish taman. Wish naman. Huwag kita da. Birthday. Bisan ko lang nakaronda, bisan nuro aras kaldo lang karong maitlog. Niya, punta. Mo. Gakaon ko na, no? Ano? Tempura kag isda. Tempura nga isda? Tempura ka na kag fishball. Fishball, okay. Sabi mo tempura nga pasayan, alukon. May may nagabaligya ka nida? Oo, gin-allowed sa Eric. Dari may nagabaligya des sa Pero- mga street food. Pero hindi mga lang soft hindi drinks. lang gid sa tubangan, dili sa pangigaron lang. Oo, sa kilid lang Andreo, sa may puno sa Indian mango. Ati may mga gitagaan sila daligwa kag panugot ni Mr. Jerry Shea. Oo, kahit ibig kan pa paano, bala kung may mauhaw o kung Oo. putumon, kung Oo. gusto may magugom sa dulce, bakalan skillet. Tapos makauluin ka man mga small nga mga negosante ta. Ay, good news, action Eric. Oh. Sunod di kay Manong, na ang gabantay diri kay Manong Guard, nga 8 kastante ang ginpobra diri ni Sir Jerry C para sa mga gusto magbaligya. Libre ni Action Eric. Bo, grabe. Pero ilalang kapital. Yeah? Ilalang kapital. Pero may stante, Action Eric. Ang stante libre pero imo lang yung kapital. Yes, Action Eric. Sa walo na nga kastante, may aran na subong? Ori, ay, lisoon ko lang kamera na idalila. Bebe, kasi hindi ko malaragwa yung ingres sa limong istante. Araw po, pala Action Eric sa Medyan Minggo. Hindi dyan ay kaya wala pa di kuya kalabot to sako no. Kahinay pa na sa Sino? signal mo naman. Sino nang gasilo sa inyo? Sa mo ng security guard? Ato kay na naglabay, naghahay na sila mga galantaw ni Subong sa Christmas Village. Dili istante na siling mo naman. Aring sa may kaigpat balak siya na Rico, so palapitan ta na lang. Palapitin na naman kasi hindi ko malaragwa yung sa limong istante kung may ara ng akwan. May ara ng ano na tabon, may Amo niyo. Kita ko na. istante. Okay. Yan. Then Amo ni aring muna sa. ang white. Oh, nami na kay may ano pa siya sa dalo, may bulutangan, mga gamit, auctionery. Di pa ubragin na ni Mr. Jerry siya. Oo. Uniform puti na walo kabilog. Oo, 8 ko no kabilog, pero ang nakita ko di is isa pa man ang kabilog. But hindi buina si Manong kasi gidang una-una dagli oh. Nga mamakot ko gani kung may Probasi. Dali ka. Probasi wala basta iban wala pa minahuman. Isa pa lang nahuman. Mamakot rin kay Manong guard liwat kung sila kabilog ng nahuman. Pero kahit isunod rin kay Manong, 8 kabilog ang ginpobra ni Sir Jerry. Nakagati para ni tanan sa mga gusto diriya mag negosyo o kung magabaligya man diri sa may Christmas Village ayon Action Eric. Mami, no, may si Mr. Jerry si daw ko damo sa mga nabalaan nga nakabulig na sa Pigado, no? Gani, wala ta na sa gani nakita. Then nagbakasyon garo si Sir Jerry ay. Bukod ng guard, ko na si Sir Jerry, da kung gagapag mas Sherman. So dire. Nang
ninyo ginobra, tanan na, ano na, human again. Ginobra pa lang ba ang human isa pa lang kabilog? May design pa. May design niya. Ano ngalan? Christmas Village man. Okay, Action Eric. Oo, may mga design pa ni ka ng stante, no? Pero hindi pa sa ganun fully furnished. Kaya may okay. mga cartoon characters pa na ginabutan. Pero may ginahulat ko din nga may pagwapa nila. Ano? May polar bear na din nga gagiho-giho, Action Eric. Mga sanonis na ipagwaran, no? Ang daw bear nga electric siya balaw. December. Oo, namin, Action Eric. Daw tuod, gid siya akong tanawon mo. Oo. Si Oo. kuya niya, Jerry Sierra, ara man da. Si Sir Jerry, ari di ko, no? Wala, di sa Action Eric, nagbakasyon sa nag-advance vacation. Okay. Oo. Subong Action Eric, ang mga kabataan na nag-enjoy kidri subong sa ngila experience. Kaya magatungtong na sang December, ang ini Action Eric, may mga bubbles pa na amo na mga bubbles. Why ka kagisulod da? Action Eric, Tani sa kasulod ka man tani da? wala ako nakagis. Sulod balay na ginadiguro sa sulod. hindi ka na pwede kasulod daw? Hindi na pwede kasulod yan ang no. Hindi pwede balay ang ginadiya. Ha? Dason lang. Balay na ni Jerry Sierra. Anong gate yan nagali? Balay niya, sir. Oo, gate kiniya sang balay niya gali Action Eric. Okay. Ang sa tubang ni sa Stone Hills, no, balay niya giniya gali. Agati. So na, may mga train pa na din ang butangan pa ne. May ara, wala lang ganda ang train sa babaw. Okay. Nagalibot-libot man ni Action Eric, man kagati ara ang angel sa babaw, kumakitaan ta. Nagagiyo-giyo, ang iyang pakpak. Ang ako na dapat nagtubo mo. Ay, mo ya, wala pa nagagatubo. Gakuyos lang yung pakpak niya. Wala. Gana naman to, golbo naman gamay sa likod. Magolbo! Dapat na gano'n nagwagid ang balahibo sa pakpak. Ay, puwerte. Tulaan pa lang. Ang ano na gali, yo-yo lad. Ang team. Pero last year, siya naman man yung team sir, no? Lain-lain. Ay, okay. O, sa nga last year, nalain man gali. Pero si Scooby-Doo, ara, gyapon. Kasi na si Snoopy, ang ido, ni Action Eric, para sa babaw, kagati. May mga berhen dara makita mo, na si Santa Claus, are. Okay. No, ini ang mga gwardiya, no, mga gwardiya nga higante. No, hindi na ako familiar gid Action Eric ha. Pero ang kilala ko gid si Mickey Mouse ug si Minnie Mouse sa babaw. Pag may mga duwende, hawa na nang kilala ko Action Eric, Santa Claus, you know. Yes, si SG Condino, gali kagina Action Eric ang napamangkotan naton dre. Okay. No, ang mga bubbles ni sir, ano ni siya possible ginapa-display man di ka ginapano. December na sir, no? December na, kompleto na tanan. Kompleto na get. Oo. May periswal na ni sir. May periswel na isa ka bilog. Sa may arko. Na mapila mga tao nga gusto mong sulod. Oo. First 50 way kami ka patamo kay Budlay magtamo. Ang first 15 ni sir, ano ni sa mag-December, amo na niya na makasulod. Every 5 minutes, masulod na 50. Pagtapos, masulod na 50. Magwa naman na 50 nga. Bulos-bulos. Oo, bulos-bulos. Pero kay T. Action Eric, sa wala pandemic, nga madamdaman, tada wala na diya sir limit, no? Oo, wala na diya limit, Action Eric. Nasang last ko nga pagbisita rin naton, na wala pa yung pandemic. Sinido pag-gustuhan, nakagdaw ka sa job, wala kay T, may mga bubbles, may mga bata, ma-enjoy kid, no? Sa subong gani nga gabi, pila ni 1 year old pala ni Goro, hampang-hampang na kay T. Alamagon, giniyan sa mga kabataan, ini ang mga lights, Action Eric, no, Christmas lights. Dati mo pala na di ang nakitaan ko nga doon nagpalay. So, labot sa ginabisitahan ni Papang. No, kinalabihan naman ni Papang. Magkutabi silang garda kung halin Lunes hasta Domingo na. Okay. Kaya ang schedule sa nga viewing the reserve. Alas 6, usually every December. Pagkabot December, alas 6 pagadto, alas 12. Pero subong niya. Din kami alaw na depende sa tao kami harapan. Monday to Friday ni sir? Yes. Monday to Friday. Kini nga Nobyembre, magkutabi sila. Sir Eric? Ang Nobyembre, ano niya? Hasta na nung oras? 6 to, ano na yung November? 6 to 10 ang November. Pag abot ng December, 6 to 12.
ang amon nga Lunes hasta Domingo na. Lunes sa Domingo. Oh, Yes, for seven. yes, Action Eric. Sige. Kagati, subong nag-extend na kamasar kami mga tao mo pa. Yes. Oo. Para sa imo, Action Eric, nag-extend sila. Mau! Tao, pertete, hindi ka na maglagaw. Believe ba? Hindi na ko na ko sign off na tayo oras 12 na oh. Gani. Inugwa na sa kama-kama. At least bala, Action Eric, kahit hindi mo kagina, pag posting taning bala, nadamo, ang interesado tayo, nga maglagaw, di, nagkabalo nga, nag-open na ni. Kahit hindi mangindanan, nga mga kauturan naton, baka bisita, dire, no, adlaw-adlaw, gabi-gabi, nga ma-check sini. Oo. Pero at least, napabalo naton, kaga may idea sila nga ang Christmas Village na open na, no, sa, kaga bukas naman sa publiko, libre, Action Eric, wala sang bayad, no, kagati, ano lang yapon, precautionary measures ng sa gyapon, na kahit sila di, nagapangandam yung kagasunod sa nga protocol, natin pagkalabot isang December, no, nabatian naman naton kay SJ Condino Gina, nga 50-50 lang every 5 minutes ini ang pasudlo din. Ano sir, barala na dira? Abutangan baral, Action Eric. Mag-December na. December, oo nga tinion. Sige. Yes, ti Action Eric, ang aton subong panahon, medyo mag-alom-galo. Okay. Dali lang, kinauto ng linya ni Action Seminado sa later part Christmas Village ni Jerry C. Ara sa mga report live dira sa Action Seminado. Tiya mo na sa December 6 to 12. Pero inimbura sa Nobyembre mabukas sila 6 until 10, no? Kung damo-damo pati 11 no? Kagatiya mo na, ga-enjoy kabataan naton dira. Action Sir, please come back. Yes, Action Eric, sinasambit so na. Namoy na ang update naton diriya sa may Christmas Village. Ang aton subong panahon, magalumon ang aton nga kalangitan. So, daw, like kami nakitaan yung mga bituon. Subong kagamapaang ang aton nga temperatura. Pero kung sa bahay naman sinisang aton nga mga dalanon, normal naman ang lakat sinisang trapiko. Kag wala sa dalaguan nga insidente ang nagluntad subong gabi, Action Eric. Sen? Action Eric, kamo ina. Yes. Mangkot ko ano, kung ba, masarakan ka da, may mga parkingan man na sila. Action Eric, sa panghigaron lang. Panghigaron Ini lang. sa may likod sang sanag, no, sa mga kalandaan, dari mga street naman natin ginaparkingan. Okay. Pero ini mismo ang sa Christmas Village na wala sang parking area, gid mismo, Action Eric. Sige. Action Eric, amoy na ang latest update diri sa may syudad sang Bacolod. Ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina Action Sir Minardo reporting live dira sa atubangan sang Christmas Village ni Mr. Jerry C. No? Aran na sa may tubangan sang Stonehill sang hotel ni Mr. Jerry C. Ang Christmas Village. Tubangan gid sang balay. Tuloy ang gate na muna ang gate sang balay ni Jerry C. Suarag istubangan sa balay ni Jerry C. ning Christmas Village siya. Nami kami mga baliligyan sa nga ihatag sa mga negosyante nga magagmay nga libre, no? May nga tao ni si Jerry C. Ito kadamo gid sa mga nabuligan niya kag napahalipay nga mga pumuluyo nato, no? Sige, balikan na karon sa Action Sel Minardo sa mga natipo niya sini nga mga action balita sa balik niya sini nga pagpangalaga. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:21 na. This time mag-lead so na kita sa ato sa palabatiran. I-check na ang mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Unahon ko lang report ni Action Nelson Pateño live gikan sa First District. Natipo niya sini nga mga action balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action Nelson Pateño, line number 3 sa report. Sor, may gabi please kami. Yes, Action Eric, mga gabi kaga sa aton sini nga mga ka-aksyon na mayogid nga gabi Action Eric medyo mapaang subong ang tsimpo. Ang mga tao subong kay nasa siyudad sang San Carlos puwerte ang traffic sang pidikab. Ang mga salakyan wala na ginapasulod sa kung nakasulod kada sa may Center Mall bla. Oo. Wala na
pasulod dira sa ilang panga-football field kay napuno na sang tao. Sa tubang sa City Hall ginbutangan na sa stage kay parang ang mga bisita nga mga artista mag-perform sa ila sini nga mga numbers arana. Oo. Di medyo kadamo sang nagapatukod, nagapatindog sa ilang mga tent kag Okay. nagadala pagidya sa mga lamisa kag mga pulungkuan bla. Daw hasta ni guro mga alas 11 alas 10 karon Okay. ang aton sini nga mga kauturan nga ara sa syudad sa San Carlos ugyon sa kapistahan sang Pinta Flores sa San Carlos ti hasta pa na buwas. Oo. Medyo masulusadya subong ang San Carlos City Action na erecti buwas balantayan na ang pila ka mga big events bla kay manti closing ceremony para sa 5 de Nobyembre sang kapistahan sang Pinta Flores. So far medyo matawhay ang pila ka mga blatter entry sa aton sini nga mga kapulisan. By the way, congratulations gali sa aton sini nga mga amigo sa mga police lieutenant naton nga nagpatigayon kay nasang neuro kag interview para promosyon sa Action Eric. Dalag itong aton sini nga mga amigo si mga kuya naton si Kuya Eduardo kag si Jis Alba. Nadala sila sa promosyon daw ang mga lieutenant subong daw ginapang interview para sa promosyon nila. Ti good luck na lang. Oo. Kag ti basi by December mabato nyo na ng pagkakapitan nyo. Kabay pa. So atos lakay na si Iloilo kay may interview Action Eric. Sa nasiling na naton ang police blatter naton medyo matawhay subong nakapawayway nga aton sini kapulisan. Diri naman sila diri naman sila nag-focus makadali sa organize sa initiate ni Police Major John Ria Batadlan ang YC hipi sa Tubuso ang First Tubuso Municipal Police Station Interagency Basketball League. Medyo lingaw-lingaw ni. Oo. Pila ni ka adlaw ginumpisahan Action Eric kag ang mga partisipante sini upod ang PNP Calatrava, ang Negros Occidental Provincial Mobile Force Battalion, ang Escalante, subong man ang Tubuso Riders Club, ang Bureau of Fire, ang DAR, ang Escape Federation, ang Mayor's Office, ang Tubuso sa LGU, kag dala naman diri ang DepEd Calatrava Action Eric. Ang nasambit nga basketball league ang inipagaywaton dili dira sa may Tubuso Sports and Cultural Center Action Eric. Ang programa suno pa sa ginapahayag ni Police Major Batadlan, isa sa ginatinutuyo sini ang maayos ang relasyon sa kada ahensya sang gobyerno, hindi lang sa tapna sa mga kriminalidad kundi subong man ang ila sini kamaradiri sa pinaagi sa basketball league. So far mo ning pila ka mga madulong naton nga balita, medyo matawhay karon nga panahon. I hope nga magsigi-sige na ni para kapaway maton sini nga kapulisan Action Eric, no? Sini nga gabi kag gikan diri sa Banwa sang Calatrava ka Action Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalaman kinaksyon Nelson Pateño reporting live gikan sa First District, particularmente dira sa may syudad sa Banwa sa Calatrava. Matulotawhay area sa Calatrava, Tubuso kag San Carlos. Yan sa San Carlos subong Pinta Flores. Ang highlight ibuwas na ang 5 de Nobyembre ay magasaulog man diri sa aton Bago kag Silay, no?
Bisan paano nakapawayway pulis tada. Sa area ni Action Nelson Pateño. Antes ko guli malipat, happy birthday man kay Tatay Badong Magallanes dara sa Siendang Hilita, Barangay Kamandag, La Castillana. Birthday ni Tatay Badong Magallanes. O sa kay Tatay Badong Magallanes sa Sienda Anghilita, Barangay Kamandag, La Castillana. Happy birthday Tatay Badong Magallanes. Panamyan lang kay Nanay Sima Magallanes kag sa imo nga mga kabataan. Kag of course, aliman sa amo ni Mrs. Happy birthday Tatay Badong Magallanes. Happy listening mo dira sa pamilya Mendoza ha. Pamilya Mendoza sa San Roque, Barangay Tangobaw. Naga-monitor man sa aton ang pamilya Mendoza. Dira sa may Poroca, San Roque, Barangay Tango. Haling na ang panamyaw kay Dapoy nga nagapaurok-urok man pamati, no? Dali lang kay Bunbina ko na nayawa. First batch sa ato sa nga greeting, sa ato sa nga pagpangalagad. May gabi dira kay Mrs. Gloria Dislati Sumbito and family sa Valladolid, always kid ka nagapamati. Sa kay Kativir, may gabi gid. Sa kay Madam Rosemary Yanson Hungko, nagapaurok-urok man si Madam Rosemary Yanson Hungko. Ara man ka monitor sa aton si Olivia Hulagting. Wow, si Olivia Hulagting ka monitor man. Paring kinalong sa guys sa Tokyo, Japan. Happy listening. Watching live in Manlama, sakop sang Barangay Montilla, Moises Padilla. Alin na kay James Smith Lanyuhan. Ang gabi dira si mo, no? Ibon Butcher sang Germany. Kinatamyaw yung isining nga bana kag isining nga anak. Of course, ay pamilya dira sa Banwa sang Morsya. Alin na kay Ibon Butcher sang Germany. Salamat gid. Hacienda Logway, Barangay Balaring, Silay City. Araman si Mario Olvido Aquisa. Si Jimar Homicilio Martizano. Monitor sa Canlaon City. Bao, purting layo ba? Milili Oligo sang Vanis Cafe sa Tagob. Happy listening man. Antonio Lu, may gabi gid ha. Antonio Lu, may gabi. Sa kay Elvera Hilogo, check attendance man sa Ati yo gali ni RJ Payomo, si Eddie Payomo. Mong ila kono sang suman, ulo kalokon. Ay, pwede. Mauya man taba. May gabi nila kay Josephine Paro Alarcon. Si Casagri G, kamonitor man sa may Das Marinas, Cavite. Sa Magalion Kadre, pamilya Torino, Cagrimias, halin na kay Ronald Torino. Joselito Baba, uy, ang amigo ko. O, kay amigo ko, Joselito Lito Baba and family, happy listening. Kamusta ka, Toto Lito Baba? Jerry Azero Jr., may ngabigid. Kay Corns Gariando. Lida Yamagitsi sa Tokyo, Japan. Ay, puwerti. Mr. and Mrs. Donald Cabasa, good evening lang. Sabi ako lang si Elsie Jennifer. Kag si Joy dira sa Qatar. Halin kay Yen Lu. Mga Apsi Boys dira sa Purok Malipayon. Barangay Sagwa Banwa, ginatamya mga muni Inday Yen Lu. Kay Sermon Lopez da, may gabi igid. May gabi dira, wow, Christmas na gidira. May gabi lang da kay Mr. Arthur Jeff Bilasor. Vanessa Kagduak Matmeo, kay Mama Lulit, Papa Joe, Jalagdon, kay Alma Uligon, Noel Amara, MG Season, pamilya ko dira sa DSB. Sa Barangay Pandanon, salamat gid sang 50 stars ni Jinky Jalagdon. Salamat man sa 75 stars ni Jack De Leon. Wow! Jack De Leon, salamat gid sa imo sining nga 75 stars. Ang kay Jinky Jalagdon, wow! 100 stars gid. Ay, puwerti. Salamat. Bet Butal Pilayo, good evening ha. Sa Sambel Age.
tarsahan gid si Sally Auki Di Sousa kay Action Zel Minardo, no? Nanay Banjeline, Bibing Artos, Lani Hulagay, kag Richard, kag Neneng Peruel. Dali na kay Evelyn Sinaon. Scout Ranger sa Minalmagan, may gabigid, Makoy Bugaay, sang Woodstock Subdivision Tangub, Araman, Pumalumina, Araman, si Ma'am Gina Gonzaga and family, Araman, sa Bago City, si May Flores Alcantara, Jocelyn, may gabi, Fema Alanza Trinidad, kay Alexander Montiflor. Sa Cavite, sila niya pakibati naman yung kapatid ko sa Hilado Extension, Ofilinio Espanyola, na miss na nakauwi dyan sa Bacolod 38 years na hindi nakapauli. Siling ni Jocelyn Balahadja. Wow! May gabi nila sa imo, no? Halong landa. Alin Lingko, good evening. Sa La Carlota City, kamonitor mo sa aton si Chivel Bambi Ramos Histosani. Mr. and Mrs. Sobi Dumdum and family. Sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw, Bago City, kamonitor man si Kurt Nathaniel De La Torre. Ayos! Sa Iloanta naman ang report gikan sa Segundo Distrito. Mga aksyon balita na tipo ni Aksyon Roger Gutib gikan sa area sang Escalante, Sagay, Cagcadi City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Roger, maing gabi, please kami. Yes, Action Eric, maing gabi sa aton mga aksyon, sa aton Action Eric nga mga balita man gikan diri sa Norte Cabancha, probinsya sa Negros Occidental. May kada may panahon sa mga Action Eric. Wala sang sign nga magtupa ang ulan diri sa aton sini nga area of responsibility kita ta maayo ang kondisyon sa kalangitan. So ang isa ka indikasyon sini maayo ang pagdupoy-dupoy lang gid sa hangin kag kondisyon ang Kimpo Action Eric. Now, pila ka mga balita naton, gin-release na ni Action Eric ang driver blato sa isa ka Suzuki Raider nga motorsiklo matapos natin may mga pag-inistoryanan na tunga sang pamilya kag ining nabungguan nga 6 anyos nga bata nga naga-eskwela sang grade 1 diri sa bahin sang Kaduaan Elementary School. Tinatabo kay na mga alas 8 ang takna sang ini ang mabungguan sang isa ka Suzuki Raider nga ginamanihon ni Jody Monsales, EPP, 29 anyos edad, nga residente sa Purok na Bantuan Hill sa barangay Balintawak, Siyudad sing Escalante. Ini siya ang gikan dito sa may Siyudad sing Escalante, mapadulong ko tani Siyudad sa Silay kay naga-duty ni siya, nagatrabaho ni siya sa siyudad sang Silay sa isa ka kumpanya lang nga distributor man sa mga motorsiklo. Kag ang bata nga ini nga 6 anyo sinali lamang suno sa report nagtabok sa dalan. Amo ning iya nabungguan pero ini si Judy Monsales ang damo man aksionerek sang mga pila sa iya sining lawas bangod kasi natumba man siya kag nabagnos man sa simentado nga dalan niya sining lawas. Suno sa kay Police Staff Sergeant Jose Allen po nga mo ang traffic investigator na dala man gilayon sa Cadiz District Hospital ining sa isang bata suro sa report padayon pa nga bulong sa karon pero may ara na nga initial man nga bulig nga tigin natag man mismo sang driver sa sining hospitalization sang sa isang nga bata nga iya sining nabungguan aksyon ereka. Amara gani nga dapat ang mga kabataan magtabok balay nang sa pedestrian gibla aksyon erek dapat magtabok inang talabukan gid kay man dito mayara iya barangay Tanod nga naga kag traffic enforcer bala nga nagapatabok gid sa ila galing kay nagtabok siya sa lugar nga hindi pagid siling talabukan
sa mga nag-aliyabay ng mga tao, kundi ini ang nagtabok sa isa ka lugar lamang at para sa iya shortcut. So, ini man ang nagamaniho sang motorsiklo at medyo layo-layo pa magkantuan niya. Nasig-nasigin man padalaga na sunere kagwaya dahil matulapangdan o kung siya dahil maka-apply sa break nga nabungguan niya gidining 6 anyos nga bata aksyon ereka. Now, sa dugang naton nga balita, ining pagkapiyansa na sa isa ka security guard na kay kuan sila mo, 7 na sila ka security guard sang Central Office kasuhan sa alarm and scandal kag direct assault. Sang Cadiz City PNP mismo ang nag-file ng pasaka sa kaso ni sila. Si Police Lieutenant Colonel Helian Dispi matapos nga mismo sa police station sa mag-responde sa mga kapulisan sa ila, gidala sila para nga mag-istoryanan sa police station. Dito pa kag daw puro man kung talang maisog kag naga-sabat-sabat pas police kung sa Waibla. That is why nga gin-filean sa kaso. Instead sang ila sila nga piyansa nga 36,000 ka pesos kisanderiya nag-surety bond sang 3,000 ka pesos para sa iya sini nga piyansa. So gin-approve man ini sa korte kag nakapiyansa ini siya. Ini si Prince Boy Baho. Ang report nga si Prince Boy Baho E. Delgado at tigayon siya nga makangko siya temporaryong kalwayan matapos siya gin pag mando man sang municipal trial court nga ini siya iga-release tungod kay nagpiyansa siya sang 3,000 ka pesos sa surety instead sang 36,000 ka pesos nga original gid nga amount kay dapat siya ipiyansa. Tika baluman ta kung surety pagabot na gani sang time nga ma-dismiss man ang kaso kung ma-convict man at in favor na niya sa government ang iya nga ginbutang ginpiyansa nga 3,000 ka pesos. So angkon siya ginayon sang temporary kayroayan kag-release man siya in good physical condition action erect. So far tamo na tumadulong nga report balita informasyon gikan diri sa may norte nga sa probinsya medyo matultaw mariban diri nga mga atol sini nga area of responsibility syudad sang Sagay kag syudad sang Escalante para ila siya por ang ila sini nga police visibility patrol at pagbabantay man sa palibot aksyonerek para ma-maintain ang peace and order. Para sa aksyonet patrol in sa aksyon Roger Guti Biga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kita aksyon Roger Gutib live report gikan sa Segundo Distrito. Area sang Cadiz, Escalante kag Sagay City. Sa iluhanta ang dugang nga aksyon balita this time sa 5th District. Balik ka pamalagat ni aksyon DJ Pasible. Sa natipon niya sila nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Aksyon PJ Pasible, line number 1 sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi, aksyon na Eric agsaton sila nga maka-aksyon nagpamati na di saton sila nga palatuntunan sila nga Nobyembre 4, Biyernes, no? Ngaton sila pagpangalagad si Kiron. Di so far, matulutaw hayman, no? Ang bahin sang 5th District na sa aton sila nga probinsya. Sa aton sila Kiron balita, aksyon na Eric gindakop sang mga katapo sang Binalbagan Municipal Police Station ay sa iya ka-wanted at the same time isa man ka-drug personality nga gindakop na siya, no? Sa pagpanguna ni Police Major Ilendi Ribosquillo ang hepe sa nasambit nga istasyon. Ginkilalang suspect sa kay Maria Teresa Biene, 25 anyos, kag-residente sa Purok Waling-Waling, sakop ining sang barangay Paglaom sa Banwasang Binalbagan. Gindakop ining si Biene sang mga otoridad sa may bahin sang barangay Paglaom, barangay Paglaom 2, tagdanas sa address na 25 sang gabi sa atong Nobyembre 3 kahapon. Ining si Biene ang ginakabigman bilang isa ka top 1 most wanted person
PBNA ang sa kaso sa nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ining Section 5 ang pagbaligya Article 2 of RA 9165 nga may criminal case number 22-5196-MB nga ginpirmahan kag ginpapanaog sa Oktubre 6 nga tuig ni Honorable Walter Zurilla ang presiding judge sa RTC Branch 55 sa may syudad sa Himamaylan. Sa karon ining suspect action Eric ang nakahunong sa may bahin sang custodial facility sang Binalbagan PNP. Sa karon so far matulutawhay ang bahin sang banwa sang Binalbagan. And ginatamya ito action Eric no ang pamilya Lao diri sa may Binalbagan kay nakalabay sa to kaina no sa ila sining baligyan dira sa may public market. And matunog yun no ang ilang sining monitor sa ilang pagpamati na diri sa aton sa Action Radyo Bacolod. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan para sa Action Night Patrol. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina Aksyon BJ Pasible, reporting live gikan sa Quinto Distrito. Dali lang kay antes kita mag-commercial break, i-recap ta ang resulta sa STL, tatlo ka draw, no? Ang first draw kina sa STL, 38-29, 38-29. Second draw, 19-1, 19-1. Third draw sa STL, 30-16, 30-16. Resulta naman sa Lotto 645, ang jackpot prize 21.4 million pesos. Isa ang aton winners. Solo ang 21.4 million pesos. Ang jackpot prize sa 645. Aring resulta 16, 13, 2, 19, 11, 7. Again, 16, 13, 2, 19, 11, 7. Ang resulta naman sa Lotto 658, jackpot prize wala sa may nakakuha, 186.4 million pesos. Resulta 658, 44, 36, 10, 45, 50, 52. Again, 44, 36, 10, 45, 50, 52. Ayos! Magabalik ang inyong silinga palatutunan ng Action Night Patrol. When we come back, balik ang report ni Action Sir Minardo pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Kidney problems ba? O di kaya? Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, wala po nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako nang sa balay. Teka, kamusta man? Ako na would like, may ara kita na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay.
Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio, sang aga gito. Oo. Yung naman lang, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record ang kinanglanong kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko nakadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ka. Kaya natanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Imang nakalamat. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iba naman nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike.
Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya.
Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kaghapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-pinagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Tabalagan, last kag final stress sa iyo palatuntunan. Good morning, Action Eric. Happy Friday. Gamonitor diri sa cold, snowy Minnesota State, USA. God bless everyone and have a great weekend sa aton tanan. Alin na kay Madam Vanessa kag Doc Matt Mayo and family. Ayos! Balikan ang ato sa Patrol, balikan ta si Action Zel Minardo sa natipo niya sining ang Action Balita. Sa aton sining pagpagalakad, may kapidira sa kay Migota Roni inyo na sa mga miyembro sang Operation Tulong Task Group, miyembro sang OTTG, mga taxi driver na to, nga nagamonitor, mayang kapidira sa inyo, no? Aray na sa Action Zel Minardo, sa last kag final stretch sa ato sining pagpagalakad, last report sa Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon at Patrol Field Reports. Action Zel, sa balikan report, please come back. Action Eric, nagpahanumdom ang Bacolod City Police Station 2 sa publiko ilabi na sa mga areas siningin na sakupan angot sa posible nga paglaptas ng peke nga kwarta sa tion sa holiday season. Suro kay Police Captain Paul Vincent Pendon, hepe sa Bacolod City Police Station 2, nga mag-aligmat, mag-andam kag mangin maid-id sa pagchekyara sang kwarta nga mabaton ilabi na sa nagahilapit nga holiday season kung sa diin madamo nga bonus ang mabaton sang kada individual. Palayag ni Pendon nga sa pagbakal sa mga butang, kinahanglan nga usisaon man ang kwarta nga ibaylo sa customer o kung nagabaligya pinaagi sa paglantaw sa mga indicators sang kwarta o kung na peso bill bangod base peke ang mabaton nga kwarta. Dugang panipindon ang kinahanglan man nga tipigan ang kwarta nga mabaton sa nasambit nga tiyempo. Balita gikan sa Patrol ni si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night ka. Salamat kay Patrol. There you have it. Kapukusan ng mga pagpangalagad sa inyo palatuntunan taga sa kagabi. Last 9:30 to 11, Action Night Patrol Program. Liwat ini magatakop, balik naman ini buwas Sabadong edisyon. Ato sa mga patrol, yun at reporter sa action nga ng palagad karong gabi. Action BJ Apasible, Roger Gutiv, Action Nelson Pateño. Of course, Action Zel Minardo, back to back sa itong piloto Action Nino Bugina.
News Center Action and Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madara, Backup Security Guard Turog Banwa, back-to-back Security Guard Campaner, with IT expert Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa among Station Manager Nuna Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbano nagkasilingan. Salamat gid sa inyong papamati. Kag sa inyong pagtulog, dala kami sa papangamuyo. God bless the Philippines. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.